Manila. Action Radio Philippines Standard Time in punto las 6. This time. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunahan nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, vaccination dry run ginpatagayon sa siyudad sang Bacolod. Contact tracing sa naka-in contact sang 41 ka mga Transcom employees nga nagpositibo sa COVID-19 may kabudlayan. Sa balita nasyonal, mga LGU nga hindi preparado sa pagpatuman sang vaccination program, hindi makabaton sang supply sang bakuna. COMELEC ginakonsiderar ang pag-ban sa face-to-face campaign. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, Pebrero 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Na kag-welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan numero 1 sa aton dira nga mga Facebook followers, no, especially inang sa luwas bala sa pungsod kay amo lang ning ila nga diri lang sila maka-monitor sa mga balita no. Good morning, good afternoon, good evening. Yes, kundi nga man nga bahin sang Kalibutan. Muduga intro to sa universe. Isang Galay. universe. Alex Montesa, RR Tuparan, Montua Rehinio, isa ka maulanon nga aga, nagaulan man ang balita, gani nagapamayong nakude para hindi ko mabasa. Base ibla magkurog ko sa gwa, kay for sure, damo naman ni Paka. Uy, Tino? Amo na. Ha, Magkuro pero- ka sa gwa kay ikaw ibalita. Amo na. Oo, magkurog sa gwa, kag ano to, for sure, damo naman Paka. Kag base ano to? Nami ko no adobuhon niya oh. Ang Paka? Oo. Nakatilaw na ka mo? Wala pa ko na way yung pa katilaw. Oo, way pa ko tilaw Boyado. sa Paka. Wala ko plano magtilaw. Paka nga dubo. Na, ay, From Paka. nila, kuno do chicken. Kuno, kundi ambal mo, kaon na lang chicken. Nga wala chicken. Perfect. Hanami ko nung parte sa Paka, yung legs. Ha? Ang legs lang. Amo lang man ang medyo may unod-unod, no? Pagka, ay, Paka, gali. Oo. Pero laini ako nung paka, action boy mo. Mga Sang pala- sa mga American frog na Oo, nakita hindi yung mo. mga bullfrog. Sa bullfrog. kanin sa mga bukid ni siya nga, sa umab lang, mga ano na. Sa Humayan. siya Umayan makita. na. Perfect. Correct. Kag sa kay Alex Fuentes, of course, good morning man. Rafael Diaz Jr., good morning. Dira sa kay Erla Vega. Guillermo Clarito, ginatamyaw ni Alex. Of course, sa kay Remia Garcia, kag kay Weng Morales, dira sa may Sampaloc, Manila. Roslyn Tanalgo, Felizardo Canosa, Leonilyn Lariosa, kag kaya sa subong hindi gid mabalibaran, Happy Civilian Day sa ang siling ni RR Montuya, RR Montua Rehinio, ang akon mga abyan nga hasta subong hindi gid mabalibaran, Happy Civilian Day sa tanan. Grabe, sa hindi o balibaran. Sino na hindi Bongga, sa mabalibaran? hindi o balibaran, no? Sige, sa kay Rose Wenner dira sa Germany. Good morning man. Jola Garcia sa Gimaras ni Saguro, pili lang kung Gimaras, hindi sa Gimaras, ito nito sinubaan, sa Bulwangan. Na. Michelle Sayo,
watching live. Greet sila si mama niya Mila dira sa Talisay. Yes. Ari na si Ma'am Van Mayo, no? Just got my second COVID-19 Pfizer vaccine. Okay. And my flu shot as well. Kompleto na. Sa muna ni siya, pwede mo na matawagin si Ma'am Van nga kompleto na sa bakuna. Yes, kompleto sa bakuna. Wala diferensya. Wala dagta. Wala Dagta pag hindi diferensya. ba, no? Wala kagidasma. Kompleto sa bakuna. Yes, super complete. So ikaw hindi ka pa kompleto sa bakuna eh. Hindi pa eh. Kaya wala pa tali vaccine sa kontra COVID-19. Sige, go. Joy. Hambali RR Connection Boy. Namit pa na ko sa chicken. Ang paka? Ang paka. Sige lang. Tido turkey, gurong sabor. Sige lang. Siya Sa Joy chicken na lang ko, Pat anay. Dinglas. Good morning, man. Greet niya lang ko ng family Dinglas. Johnny Alegia. Good morning. Norma Tumalok. Ginagreet niya si Tumulak. Tumulak. Gali. Tumalok. Endorsement. Jean Pabilio. Good morning. Dra sa may VGC Tagig. Kaya Joel Trinidad, good morning sir. God bless man. Kaya Bebs Tordesillas, good morning. Dra sa may Transloading Mars Maaw. Alma Enriquez Alagon, good morning. Sa pamilya ko diri sa San Pedro Laguna, kag sa pamilya ko man ngagose. Salamat kid. Mary Jane Kaya, good morning from Fernville, Pahanukoy. Kay Mark Timothy Velasco, good morning man naga-monitor sila Action Boy. Kanha Carl, good morning sa imo. Kamusta? Kulang mga taga Kalumanggan. Kamusta ka mo ko no? Ambal ni Kanha Carl. Danilo Haleko, good morning. Kay Dan Haleko sa Menlo Talisay. Melinda Miranda, good morning. Malabi na sa taga Purok Ice Plant Crossing, Sibukaw. San Enrique sa family Miranda kag kay Adriana Magbanwa. God bless us all. Okay, salamat. Kay Rosalina Arellano Espadero, dra sa may Murcia, good morning. Kay Allen Ode Francisco Camacho, good morning. Tamyo ko lang pamilya Camacho kag Sibunga. Dre sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you. Sige. You're welcome, Gid. Okay. Good morning, bandera kay Migo naton Juan Bolgalyo. Diretso na ni kono good. Diretso na ni. Diretso ang Action Boy. Balo ka naman diretso na bawi eh. Perfect. Kay Lawrence Hobson dira sa Japan. Good morning, Lawrence. Dali na lang makilit anay na tanin ni Lawrence, no? Yes. Hobson sa Japan. Sige. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09, detalye na sa aton mga balita lokal. Magapatigayon na syudad sa Bacolod sang vaccination dry run sa gym sang Barangay Villamonte sa maabot nga Pebrero 5. Sunod kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ini nga dry run ang kabahin sang preparasyon sa syudad sa tiyon nga mag-abot na ang bakuna. Sa dry run, ginapaabot ng mga volunteers, doctors, nurses, midwives, vaccinators, mga opisyal sa syudad kag miyembro sa COVAC Council. Suno kay Sorongon, pagi sa dry run, makitaan ang kahanda sa syudad, ang mga kakulangan kag ang mga butang nga dapat i-improve. Sa press release ng syudad, ginaduso sa COVAC Council ang 5 ka mega vaccination centers kag 20 ka community vaccination centers, lakip na ang public kag private schools. Ginpahayag ni CHO Officer in Charge Dr. Edwin Miraflor, kapinapulo ka mga teams ay pahamtang sa kada vaccination center. Kaya ang kada team ang ginalakipan sa isa ka vaccinator, isa ka verifier, isa ka recorder, kag isa ka assistant. Ang Bacolod ang una nga nagpirma sa kasultanan sa pagbakal sang 650,000 ka doses ang bakuna gikan sa AstraZeneca. Magluwas sa AstraZeneca, padayon ang papagiangot ni Mayor Evilio Junior Diaz sa ibang mga kompanya nga nag-develop sa COVID-19 vaccines. Sa Barangay Villamonte para makita ninyo kung paano natin i-conduct ang vaccination and practices sa
selos. Kaya naging kapila ang ating mga syudad, preparado, logistically preparado sa mga processes natin para agad sa pagdating sa bakuna, we are ready to immunize and vaccinate our people. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Rongon sa Emergency Operations Center. Ginpahayag ni Police Major Sherlock Gabana ang head sa contact tracing team sa siyudad sang Bacolod nga may kabudlayan ang ginapatigayon ng contact tracing sa mga naka-in contact sang 41 ka nagpositibo sa COVID-19 sa Transcom. Suno kay Gabana, may pila ka mga pasyente nga nagakooperar sa ila kag nagasugid sang matuod nga mga impormasyon samtang mayara naman nga wala nagakooperar sa kapulisan. Dugang pa ni Gabana, may kabudlayan man bangod na diskubrihan nga wala nagagamit sang backtrack system ang kompanya rason nga wala sang datos nga na-forward sa database sa syudad. Pangabay ni Gabana nga sa mga pasyente subong man sa ilang nga pamilya kag manghimata sini nga makig-angot kag magkooperar sa contact tracing team kag LGU agud matap na ang paglapta sang COVID-19. Nagapalawagan naman ang bago nga mga napilian ng opisyal sang First Bethany Church of Capitol Heights sa anay presidente sa nasabit nga grupo nga buksan na ang ila simbahan para makapadayon sa ila pagsimba. Suno kay Wendy Sancho, bago nga presidente sang grupo, Enero 16, sangin pasirana sang anay presidente, nga si Pastor Ruben Macaya, kag-upo dyan nga si Daryl Delphine, ang nasambit nga simbahan, rason nga ang ila Sunday worship, ang ginapatigayon na lang sa gwa sa simbahan. Duwa pa ni Sancho, sa piyakuntan isang intra-corporate dispute nga nagkatabo, hindi pagsirada ang simbahan, bangod wala sang may gaparang iya sini, kag sa baylo para ini sa tanan nga miyembro. Gintingwa naman sa Action Radio nga magkikangot kay Pastor Macaya, apang hindi ini available. Nag-upod sa simultaneous peace rally ang Kabataan kontra Droga at Terorismo nga grupo diri sa siyudad sang Bacolod yung ginpatigayon sa Fountain of Justice. Suno kay Major Sherlock Gabana, ang representante gikan sa PNP, ang programa sang KKDAT ang ginupdan sang kapulisan, Philippine Army kag iban pa. Dugang pa ni Gabana, tuyo sini nga matagan kasanagan ang mga kabataan subong man ang pumuluyo angot sa anti-terror law. Nagapangabay si Gabana sumataw nga suportahan ang lahi nga ginhimo sang gobyerno bangod hindi man ini pag-ipasar kung hindi para sa kayuhan sang tanan. Sa pihak nga bakin, ginpahayag naman ni Joshua Villalobos ang tiglawas sa mga pamatanon nga nagkadto sa nasambit nga rally agud mapakita nga ang pagpamalabag sang anti-terror law bangod sang pila ka mga probisyon nga nasaad sa lahi nga ginapatihan hindi maayo sa tanan. Padayon man ang panindugan sang grupo sang kabataan nga dapat ideklarar nga unconstitutional ang anti-terrorism law. Patay naman ang isa ka amay sa inangin lutang sang riding in tandem suspect sa highway sa Barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog kahapon mga alas 8 antak na sang aga. Ang biktima gikilala kay Ronilo Ansag, 43 anyos, pubuluyo sang Purok Masinadiahon, Barangay Galicia sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Lieutenant Alfonso Prescia, officer in charge ng Ilog PNP, sunod si Ansag sa mga sospetsado nga nagdulong si asawa sa trabaho kaysa nakalakat ng asawa mo paglutang sa iya. Nakaangkon sa 3 kaigo sa lawas ang biktima gamit ini o kung sang igo ini sang bala sang kalibre 45 basiman sa 3 kabasyong recover sa otoridad sa lugar sang insidente. Ang mga suspect sakay sa scooter kay driver naka-helmet samtang ang taglutang nagputos siya na wong gamit ang bayo nga matalang ang nagagwa. Duwa pa ni Presya, ang biktima may kaso ng murder sa siyudad sang Kabankalan kaya nakagawa sa 2017 sa din isa ini sa inalantaw man nga motibo. Dead on arrival man sa hospital ang isa ka 41 anyos nga lalaki sang luthangon sa First Street, Barangay Progreso, Banwa sang Binalbagan sa tung Lunes mga alas 9:30 sang gabi. Ginkilala ang biktima kay Lester John Belbar kag nagapuyo sa amuban nga lugar kag isa pa lang katuig nga nag-abot sa ila halin sa ibang pungsod nga nagatrabaho. Sunod kay Police Major Fernando Sumblingo Jr. ang hepe sang Binalbagan PNP, si Belbar ang yara sa gwa sang ila puloy-an nga nag-usar sang iya cellular phone sang gulpi na lang siya ang ginluthang sang nagalakat nga sospetsado. Dugang pa ni Sumblingo nakaangkon sang madamo nga pilas ang biktima rason sang iya kamatayon. Ang suspect ang gilayon nga nagsakay sa motorsiklo nga nagahulat upod ang isa pa ka nagaserbi naman nga driver. Na-recover sang otoridad ang 5 ka basiyo sang 9mm sa lugar sang insidente. Sa investigasyon pa ni Sumblingo mismo ang iloy sang napatay ang nagaduda nga nagausar sang illegal nga droga ang iya anak bangod masami ini nga nagapulaw sa among nga lugar kag ang barkada sini mga kilala nga nagagamit sang illegal nga droga.
Naanak pa naman isa ka soltero sa bypass operation sa corner Zulueta Rizal Street sa barangay 3 Ciudad San Silay. Kilala ang nadakpan sa kay Jeffrey Simple, 34 anyos, pumuluyo sa barangay Rizal sa Buman nga syudad. Nakuha kay Simple ang balor 81,600 pesos sa ginapatian Shabu, 3,500 pesos nga bypass money, kag 290 pesos nga ginapatihan benta sa pagbaligya sang Shabu. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginbolgar ni Philippine Drug Enforcement Agency o Confidea Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga may ginamonitor sa karon ang ahensya kag PNP nga siyam tanan ka mga drug group sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Gomez nga 3 ka grupo ang yara sa Bacolod kag 6 naman ang sa probinsya. Dugang pa ni Gomez ang datos gikan sa Unified Intel Data sang PNP kag PDEA sa tuyo nga ma-harmonize ang records sang gobyerno para sa mas mapaayo pa nga kampanya kontra illegal nga droga. Hungod naman nga wala giningadlan ni Gomez ang mga grupo bilang kabahin sang confidentiality nga ginkasugtan sa mga otoridad. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Mga LGU nga hindi preparado sa pagpatuman sang vaccination program, hindi makabaton supply sang bakuna. Samtang COMELEC, ginakonsidera karon ang pag-ban sang face-to-face campaign. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton Good morning naman sa kay Allen Allen Francisco Camacho. Tamyaw lang pamilya Camacho kay Sibonga sa barangay Hagimet La Carlota. Sige, good morning dira sa inyo. Rosalina Arellano Espadero from Murcia. Digna Ilangos Gasalao watching live from Binalbagan. J-Boy Arbias. Kag kay Rodrigo Cañedo, ga-monitor kami din ni Mrs. Sige. Sana all my Mrs. Pwede na sa Nonoy Randy Lanza, good morning man sa imo. Sa kay amigo ko Maui Cañada Jr. Megs, good morning dira sa imo, no? Jordania Sarmiento Puig Lazaro, mayong agaman. Sa kay ihada ko Carol Montoya, monitor siya live from National Printing Office,
complete gid adlaw ko makabati ko sa inyo programa. Ay grabe. Grabe yung support ni Ihadam, Action Boy. Perte. Grabe nga akong support siya kay hindi makumpleto adlaw ya akong lako. Ay, muna. Correct. Pwede. Sige. Diga sakay Carol sa Sota. Carlo, Goro. Carlo gani. Oo. Yes. Ginano mo siya. Carol mo si Carlo, Tika ginda dorin niya kakag. Ay, kalay. Nila. Do gatas ba? Tika gindurin niya kakag. Tamya nga lang si Bert sa Sota sa La Granja. Sige. Jenny Arellano sa Pontenegra. Lain man na sa Pontevedra. Lain man Pontenegra ya. Ag natamyaw siya ko Pontenegra family. Sa Linawon. Manauban, Kawayan. Sige. Ari na di siya sa Barangay Villamonte sa Purok Sabis. Ini si Jenny. Arman Regalado. Mga pinata. Okay. May lang nakapagpangapi. Engineer Ernie Earl Bailon. Good morning, man. Sige, Action Doors. Si Yolanda Galiagar, good morning man. Kay Rodrigo Caniedo, nagapamati man siya. Ay, nabasa. Sulit niya lang. Ginano niya lang liwat, comment. Kay Nal Krek Sarabia, good morning. Hinigaran kag Kanduni watching live. Mabaludon? Mabaludon nga Taiwan Strait. Okay. Mas kong balod sa Taiwan Strait. Sige. Kay Barco guro ni siya. Siguro. Kaya Cans Ernasao, good morning man. Basko gid kamo di sa Purok Himaya, Barangay Alihis. Yes, salamat. Maria Luisa Melos, good morning. Mercy Palacios Relatos, good morning man. Kay Franco John Ray, good morning. Pa-shoutout gali sa kapihan sa Central Market kay Ma'am Milas Coffee nga pinakanamit nga native coffee kuno from Franco John Ray from Batangas City. Okay. Masyahalin man sa Batangas iyo coffee. Correct. Perte na ng Batangas Kape Barako coffee. nadadaan ng Batangas, Yes. Action Boy. Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo. Riza Lee, kamusta ang 50 ka ensaymada? Naubos ito ay han. Yung dalaan siya ni Candy, Jonathan? Okay. Kay Riza Lee, good morning. Marcy Rombines Junio, good morning. Yes, classmate, may aga. Classmate. Classmate. Kay Marie Antoinette Piliado, good morning. Kay Dudoy, kay Melcho Aplasan Sawi, sang La Carlota, good morning. Kay Jamel Florendo, good morning man, God bless. Kay Shabina Aquino, good morning, dras sa may Saudi. Kay Sherilyn Aquino, ginagreet yaman. Libuon G, good morning man. Padayon lang kami din naga-monitor sa barangay Narawis, Hinigaran. Tamiyaw ko lang gali pamilya Libuon, kagang tanan niya nagatag palamati. Okay, salamat. Lily King, good morning. Galantaw siya kuno antes siya matulog. Sa London siya. Martin Aliling, good morning sir. Warlito Nesha, good morning man. Yes. Si Sir Philip Alonsagay, Action Boy, araman siya. Maria Luisa Melos, Terry Simpronyong, good morning. Kay Jo Marie Pabuaya. Ano ning G? Ano man? J. Fuaya ba yan? Good morning man sa imo sa Barangay Zamora, Pontevedra. Kay Miss Kelly Jelly, good morning man. Happy Wednesday. Saya ko ng family sa Barangay Pandanon. Kay Sige. Miss Beboy Villason. Binong 70, good morning man. Standby sa Balita National. Kag sa aton mga ka-aksyon, nakahibalo ko mo bilang sa sininga panahon man, importante aton ikaing lawas. Agad balikawan ang mabalatian, dapat epektibo. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25. Detalya na sa aton mga balita national. Hindi makabaton sa supplies ng COVID-19 vaccines ang mga LGUs nga hindi preparado sa magpatuman sang vaccination program para masiguro nga wala sang bakuna nga mausik. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang National IATF ang mag-inspeksyon sa kahanda sang tanan nga LGU 2 ka semana antes sa maparagtag sang bakuna. Suno kay Galvez, ilaw si saon ang kapasidad kag liderato sang LGU para makuha ang inatawag nga herd immunity sa madali nga panahon.
Una na ginaprobahan sa gobyerno nasyonal ang plano para sa mass immunization sa COVID-19. Lakip sa plano ang pag-establisar sa vaccination operation centers, vaccine storage, master list sang bakunahan kag iban pa. Ginakonsidera naman sa Commission on Elections o COMELEC ang pag-ban sa face-to-face campaign sa panahon sa 2022 nga eleksyon subong man nga ang Pilipinas padayon ginapangatubang ang hangkat nga natugas ang COVID-19 pandemic. Suro kay COMELEC spokesman na James Jimenez, ginalantaw na nga hindi dali-dali matapos ang pandemic kag ginapaabot naman nga hindi tanan mabakunahan batok sa COVID-19 tubtob sa masunod pa nga tuig sa pihak nga available na ang bakuna. Dugang pa ni Jimenez nga nagaprepara na samtang temprano pa ang COMELEC matapos nga wala pa sa kasiguruhan kung saan o matapos ang pandemya. Nag-anunsyo naman si government testing czar Vince Dizon sa pinagpagbago sa testing protocols para sa returning Filipinos nga mag-abot sa Pilipinas. Sa public briefing, gipahayag ni Dizon nga hindi na mag-require ang gobyerno sa swab test para sa returning Filipinos pag-abot sa airport. Patag ni Dizon, pag-abot sa airport, idiretso sa quarantine facility kung sa hotel nga gin-book ang returning Filipino kaya sa ikalima ng adlaw i-test halin sa pag-abot diri sa pungsod. Duwa pa ni Dizon, ang mga may negatibo nga resulta iga-endorso sa ilatag sa local government units kag ipaidalom sa monitoring sa nabilin nga adlaw sa ila 14-day quarantine. Na-record na sa 83 ang mga nagkalamatay nga health workers bungod sa COVID-19 matapos ang 5 sa ilang nagtaliwan sa nagligad nga semana. Sa reports ng Department of Health at DOH, nagsaka naman sa 14,428 ka mga health workers ang natapikan sa COVID-19. Yara sa 171 ang nadugang pero 154 ang pinakabag-o nga nag-ayo sa balatian. Ang mga 14,012 ang kadamuon sang recovery sa ilahanay samtang 333 ang mga aktibo nga kaso kag nagapaydalom na sa pagbulong kag quarantine. Pinakamadamo sa gihapon sa mga nagabalatian ang mga nurses nga may 5,512 ka kaso, mga doktor nga may 2,331, nursing assistants nga may 1,091, medical technologists nga may 735, kag midwives nga may 501. Naglabot man sumasobra sa 600 ka mga non-medical staff kaangay sa mga utility workers, security guards kag administrative staffs ang natapikan sang virus. Ginpanugyan naman sa Philippine Red Cross sa mga kababaihan kung mga kababainan nga hindi anay magbutang sang lipstick sa ilang mga bibig kung mga paidalom sa saliva COVID-19 RT-PCR test. Ginpatang ni Dr. Pauline Ubial, ang head sa molecular laboratory sa PRC, nga nadiskubrihan nila nga naga-invalid ang sample sa mga babae nga nagapakuha sang saliva sample kung sila ang nagabutang sang lipstick sa ilang mga bibig. Sunod kay Ubial, naga-impon ang kolor sang lipstick sa saliva sample amo nga naga-invalid ini. Magluwas sa lipstick, hindi man na pwede nga magkaon, mag-inom, mangalimog, mag-toothbrush, magsigarilyo kung mag-vape sa sulod sang 30 minutos antes mapakuha sang sample sang laway. Ang saliva test nga mas barato kag mas barasing nga pamagi sang testing batok sa COVID-19 ang available na sa karon sa PRC sa Mandaluyong kag Port Area, Manila. Sa katapusan nga balita national magasapol subong nga semanang Department of Interior and Local Government kung DILG kag University of the Philippines agud i-review ang 1992 agreement. Sa press statement ginpasiguro sang DILG nga hindi sinipagdulaon ang kasugtanan sa universidad nga wala sa konsultasyon gikan sa concerned officials. Suno kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, tuyo sang pagsapol amo nga ipabilin ang public order kag safety sa sulod sang UP campuses. Dugang pa ni Malaya tuyo man sang pagsapol agod may baluon o kung may baluan kung tub-tub diin ang level of security sa sulod sang UP, labi pa nga nagadamo ang mga residential units, business establishments kag informal settlers family sa sulod sa mga campus, particular na sa UP Diliman. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning, anay ka Ma'am Elizabeth Malaka Gamala nga naga-monitor gid subong sa kay Tihoka Tangata dira sa may New Zealand. Kag sa Houston, Texas, akong classmate kay Susan Jaime Allen. Good morning man dira sa imo. Standby na kita sa action report sa kan portion ng Action Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.